Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Negros ang amon nga dulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagdangat na sa 24 ka mga empleyado sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Containment strategy ginpatuman sa San Carlos City bangod sa pagdamo sa local cases ng COVID-19. Operations ang Hall of Justice sa Bacolod, temporaryo nga ginuntat bangod sa bomb threat. 98 ka mga persona stranded sa airport bangod sa moratorium. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, krimen sa Bacolod ang naglubo sini nga tuig kuni ipaanggid sa nagligad nga tuig sa first quarter. Sandig sa datos sa Bacolod City Police Office, humalin sang Enero tubtob sang Marso subong nga tuig, mayara sa na-record nga 321 crime incidents sa syudad. Mas manubo ini sang masobra 19% ikumparar sa 397 crime incidents sang amuman nga mga binulan sa nagligad nga tuig. Sunod sa BCPO, ang pagnubo sang kaso sang krimen sa syudad ang mahimo bangod sang pagpatuman sang minimum health protocols batok sa COVID-19 nga nagbulig sa peace and order sa syudad, kasubong man ang mga ginapatigayon nga pulis kag anti-criminality operations sang BCPO. Samtang naglabot man sa malapit 2 ka milyon ang balor sa na-recover nga illegal nga droga sang BCPO sa 48 tanan ka police operations sang bulan lang sang Marso. 67 man ka mga drug personalities ang nagkaladakpan sang nagligad nga bulan. Sa number 9, 29 tanan ka mga persona ang ginisyuan sang citation tickets ng Task Force Disiplina sa Bacolod sini nga bulan sang Marso. Kada adlaw, nagalibot sa mga pampubliko nga lugar ang mga katapos ng Task Force Disiplina para magsaway sa mga wala nagasunod sa minimum health protocols. Sunod sa pamuno sa Task Force nga si Wilfredo Jolingo, ila nga ginisyuan sang citation ticket ang mga wala nagasuksok sa face mask o kung face shield, kag ila naman nga ginasaway kag ginaakigan ang mga yara ang face mask kag face shield pero hindi eksakto ang pagkasuksok sini. Problema man sunod sa kay Jolingo nga hindi pagsunod sa physical distancing bangod badamo sa nagakalipat. Base sa ordinansa, sara nga magbayad sa multa o kung ma-community service sa barangay ang mga maisyuan sang citation ticket. Nagapahanumdum ang task force sa publiko nga istriktuhon ang pagsunod sa minimum health protocols, ilabi na karon nga nagasaka na naman ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa number 8, 98 tanan ka mga pasahero gikan Metro Manila kag Cebu ang na-stranded matapos ginpatuman ang moratorium sa biyahe padulong sa Region 6. May mga pasahero nga nagpabutyag sang ila pagkadismaya sa social media matapos nga wala na makalupad sang kahapon ang ila nga flight gikan Metro Manila padulong sa Negros Occidental. Nagsugod na sang kahapon ang moratorium sa mga biyahe gikan sa mga lugar sakop sa National Capital Region Plus, Cebu City kag Davao City. Bangod sa moratorium sa mga biyahe pa Western Visayas, 98 tanan ka mga pasahero ang wala makabiyahe. 63 gikan sa Metro Manila kag 35 naman gikan sa Cebu. Ang moratorium ang nagsugod sang kahapon tubtob Abril 10. Sa number 7, may 55 tanan ka mga bago nga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, 67 sa Negros Occidental kag 35 sa Bacolod City.
Naglapaw na sa 2,000 ang kaso sa COVID-19 sa Bugos nga Negros Oriental, ini matapos mag-record kahapon sang 55 kadugang nga kaso. Kalabanan sa bago nga kaso ang yara sa Dumaguete City nga may 16 ka new cases. Nagsaka na sa 36 ang active cases ng COVID-19 sa Dumaguete. 2,005 ang total cases na sa COVID-19 sa Negros Oriental, kagyara na sa 129 ang active cases. Samtang, ang Negros Occidental ang may dako man nga ginsaka sa COVID-19 cases ang kahapon. 67 ang gindugang kahapon nga bago nga kaso ng COVID-19 sa probinsya. 35 naman ang gindugang sa Bacolod nga karon may ara na sang 305 ka active cases. Sa number 6, hindi magpatuman sang skeletal workforce ang Negros Occidental. Inisuno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling nga padayon nga yara sa full force ang Kapitolyo Provincial ilakip ng serbisyo nga ginahatag sini. Sa executive order nga ginpapagwa ni Bacolod Mayor Evelio Leonard Diaz ni lamang nagpanawagan ng alkalde sang pagpatuman sang 30% ka workforce sa mga ulubrahan pribado man o kun sa gobyerno kasunod sa pagsaka sang COVID-19 cases sa Bacolod. Suno kay Diaz, plastado ang protocol sa probinsya kagyara sa maayo nga kahimtangan ang ikaayong lawas sa mga empleyado. Magluwas na lamang sa pila ka mga positibo o kung nagpositibo sa virus nga nagalakip sang 6 ka mga doktor sang Teresita L. Halandoni Provincial Hospital. Isa ka senior medtech sang molecular lab kag isa ka swabber sang Provincial Health Office. Samtang 488 as of April 5 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. 42 ang yara karon sa Mambucal Resort nga nagalakip sa mga pamilya sa nagpositibo kag referral sang iban nga LGU. May 4 sa Cadiz Healing Center kag 13 naman sa Silay Healing Center. Ang iban yara na sa tagsa ka quarantine facility sang LGU. There are some things that we need to improve, then we will improve. But so far, so good. No, we're doing well. We have been disinfecting our offices on a regular basis. Our frontliners have been tested every 14 days interval, so that especially those who are working in the molecular labs, disaster office, PHO, routine testing is being done. Sa number 5, masobra sa 7,000 ka mga Sinovac vaccine sa nag-abot sa Bacolod Silay Airport kainasang aga. 7,200 tanan ka mga vials ng Sinovac vaccine sa nag-abot sa airport. Ang 2,000 diri para sa syudad sa Bacolod, samtang ang 5,200 vials naman para sa Negros Occidental. Nag-abot ini mga alas 8 kainasang aga kagiliw na ginrekta sa cold storage. Inyang ikaduha nga batch ng Sinovac vaccines nga nag-abot sa probinsya. Ang unang nga batch ginhatag sa mga healthcare workers kag ang second batch naman sa mga healthcare workers sa gihapon ni gahatag bangod wala pa matapos bakunahan ang tanan nga mga nagatrabaho sa mga ospital. Sa number 4, sa 5,200 ka Sinovac vaccines nga nag-abot sa probinsya, 2,600 ka mga frontliners ang dapatan sini para sa first dose. Inisuno kaya Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer sa Negros Occidental. Sa record sa probinsya, as of April 4, 4,590 pa lang ka healthcare workers ang nadapatan sang first dose ang bakuna kontra COVID-19 sa masobra 31,000 ka target nga mabakunahan. Jutay pa lamang ang nabakunahan bangod nagadepende man lamang ang probinsya sa supply nga mag-aabot. Ang bag-o nga batch sang bakuna suno kay Tumimbang ay gadulong sa mga LGU para madapat sa mga natungdan. Yara pa lang sa gihapon sa level sa mga frontliners ang pagbakuna kung ibase sa priority list. Samtang sa masunod nga semana naman, idapat ang ikaduha nga dose ang bakuna kontra COVID-19. Ang pagdapat sang second dose dapat sa sulod sang 28 tubtob 32 ka adlaw humalin sa ginhatag ang first dose sang bakuna. The same mga ato mga LGUs all throughout sa Negros Occidental kay because ang Sinovac na ang first nga delivery sang Sinovac
na-cover na nato ng mga frontliners sa hospitals. So may mga nabilin siguro sa Jutay, but majority of that will be going sa aton mga LGUs. Pre-identified na nila kung sino tagaan. Sa number 3, temporaryong maging suspend ang trabaho pati ng court proceedings kay Inasang Aga sa Hall of Justice sa Bacolod matapos nga makabaton sa tawag ang isa ka empleyado sa Public Attorney's Office nga may ginbilin nga bomba sa sulod sa building. Yaring report. Pasado las 9 sang aga, nagaida sa mga empleyado, abogado, judges, mga pulis pati na may mga kaso sa guwa sa Hall of Justice sa Bacolod. May mga pulis sa guwa sa building kag may mga katapos ang explosive ordnance disposal kag K9 unit sa sulod mismo sa compound nga nagalibot. Suno sa isa sa mga abogado nga may hearing kung tani sa sulod nga si Attorney Andre Norman Saril. Antes pa lang maglas 8:30 sang aga, ginabisuhan na sila nga magwaanay sa building. Hindi na pa. Saan oras? Mga before 8:30. Naging pagwa na kamo daan. Yung pagwa kami. Ano ang tabot ni sulod daw? May tawag ko no. Natawag lang nga may bomba. Amo So manambal. pa sulod daw gatabo sa bong Gas ang ano bala bomb sniffing dog galibot. Inyo mga kakanong stop na lang inireng. Suspended na isubok. Nagtinir sa guwa sa building ang tanan nga mga nagahulat samtang ginausoy pa sang EOD kag PNP ang sulod. Pati man nag-deliver sa pagkaon sa mga empleyado, apektado sa temporaryo nga suspension sang trabaho sa Hall of Justice. Pwede na barita di sir? Oo. Palag pagkaon pa. Ang ini nga babae nag-agaw eksena sa nag-insister sa gwardya nga magsulod. Sang ginpamangkot kung maano siya. Di ka na kasulod sa mong delikado na Wala na. Kaparonto na si Aquino, si Mike Aquino. Nag-inamat-amat na ginuha ang mga salakyan yung nag-parking sa sulod. Las 10:15, nag-announce ang gwardya sa gate nga kutob sa mga empleyado ang pwede na makasulod sa building. Sunod sa kay Lieutenant Andy Ofalia, officer in charge ng Police Station 2, may lalaki nga nanawag sa Public Attorney's Office kag nag-abiso sa mga empleyado nga magwa sa building kay may bomba sa sulod. Istorya man ako ng clerk ng PAW and nag-opera man siya from third floor nga may dito kitabi ang threat na size up upod sa aton EOD sa K9. Naglawig sang halos isa ka oras ang pag-usoy sang katapos ang EOD sa sulod sa building, bangod may mga ginpang isa-isa pa sila nga mga karton sa sulod. May alits nga sa dito ko na sa may third floor. Sa may third floor lang sa banda. Ang at the same time una namon clearing sila dalom kag maggadto sa specific area. Ginsiling sang PNP nga false alarm lang ang bomb threat, pero ang iban sa mga hearing ginpang reset na bangod halos 2 ka oras nga suspendido ang operation sa Hall of Justice bangod lang sa pangsasko. Pero may mga numero na sa mga nagtawag sa korte nga nakuha ang PNP kag ila ini ginapang usisa. Sa number 2, sa San Carlos City, nagdangat na sa 140 ang active COVID-19 cases sa syudad. Ang syudad ang may pinakamadamo nga na-record nga active cases sa probinsya. 123 diri ang local transmission sunod kay Joe Alingasa Jr. ang pamuno sang Emergency Operations Center sang syudad. Ang barangay Guadalupe ang may pinakadamo nga na-record nga positive cases, 29. Kag sa 29, 18 diri ang mga katapos ng choir nga damlag pa nagpamanapla para mag-perform. Kay Inasang Aga, nagpadulong sa barangay si Mayor Renato Gustilo kag gintalakay ang sitwasyon sang barangay. Ilakip na ang pagpanawagan sang kooperasyon sang pumuluyo. Suno kay Alingasa, napatuma na ang containment strategy para malikawan ang paglapta pagid sang virus. Nagakasayuran ini nga ang mga apektado nga mga puluyan sa mga nagpositibo, wala ginatugutan nga makagwa kag may tiglawas sa otoridad nga nagabantay sa pagpasiguro nga mapatuman ini. Sa post ng San Carlos LGU, ginsiling nga may pila sa mga natungdan nga residente ang nagsupak sa quarantine protocols kag nagwa sa ilang nga mga puluyan kag ginpang kakaspa
ang mga tarpaulin nga ginbutang sa ilang nga mga balay. Nag-abisong alkalde nga pasakaan sang kaso ang mga nagsupak. May 36 naman ka government employees nga gikan sa LGU kag national agencies ang nalakip sa mga nagpositibo. May mga talatapan sa City Hall nga naka-skeletal force kag ang yara naman sa regular duty ginpaiway na lamang ang pag-report sa mga immunocompromised. Isa man sa ginalantaw mahimo kabangdanan sang pagtimbuok sang COVID cases sa syudad amo ang paghalog sa restrictions base sa mando sang National IATF. Suno kay alingasa ang syudad ginakabig nga yara sa strategic nga lugar bangod ini ang alagyan o kung nag-aangot sa occidental kag oriental. Ang ining zone of containment strategy ma'am is the kumbaga decentralized way of declaring community quarantine zone of containment strategy. But you can only do as far as houses and barangay. But the entire city, if you declare it or LG, you have to seek approval from the regional IATF. Ay, okay. Pero may mga inclination to do that. We already have contingency plans. Worst case scenario, that would really bend us from requesting or seeking for any CQ. But we are seeing a downtrend, no? So 2 days ago 41 ang ila active case in 1 day, no? Kagapon 21 na lang, no? So hopefully today basi magnubo, no? Nasikop na naman most of the positive cases in San Carlos City. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagdangat na sa 24 ang kadamuon sa mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagpositibo sa COVID-19. Sa kahapon, 35 ang bago nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Ang pagpatuman sa moratorium sa mga inbound travel gikan sa mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19, ginalauman nga makapahagan-hagan sa pagdamo pagit sang kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Yaring report ni Marty Go. Naglabot na sa 24 ang mga empleyado sa Bacolod City nga nagpositibo sa COVID-19. Kahapon, 124 ka mga empleyado sa Bacolod City Government Center ang ginpaidalom sa surveillance testing. Marso 27 sang magpositibo ang isa ka staff ni Councilor Cindy Rojas kag ini ang ginsundan sang iban pagid nga mga empleyado sang syudad. Kabahin diri si Bacolod Emergency Operations Center Deputy for Medical Data and Analysis Dr. Chris Sorongon kag mga empleyado gikan sa iban nga mga departments. Base sa records ng Department of Health, may 305 ka mga active cases karon ang Bacolod City. Kahapon, may 27 ka mga bag-o nga kaso, 12 diri ang close contacts, 10 ang symptomatic, kag 5 ang asymptomatic suspect cases. Nagdesisyon naman si Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga palawigon ang pagpasira sa Bacolod City Government Center grounds sa publiko samtang padayon ang pagdamo sang mga kaso. Iya ginalauman nga ang ginpatuman nga suspension sang inbound travel tubtob sa Sabado gikan sa mga lugar nga may madamo nga mga kaso sang COVID-19 ang makabulig sang dako. Sa umpisa pa lang subong sang Abril, ilabot na 28 cases a day. So, considering further pagid nga ang last 2 weeks naton, when you talk of March 7 to 20, ang total cases was only 62. Ang March 21 hasta April 3, naglabot na 285. That is about 4 times of what we used to have. So, tanan-tanan ini nagapakita nga may alandaman di kita. Ginpasalamatan naman sang alkalde si Bacolod Bishop Patricio Buzon kag ang mga tag-iya sang beach resorts kag coffee shops sa ila ginpakita nga kooperasyon agud nga malikawan ang mass gathering sa tiod sang Semana Santa. Marty Go para sa Digicast Negros. Barbie, sila nga mga inoras, may patigayon ang emergency shutdown, sa power shutdown sa pila ka parts sa Negros Occidental, may Talisay area, may Bacolod, ako na sa Bacolod. So that's why nga wala sa kuryente from 5 p.m. to 6 p.m. Isa ka oras, Roming. Isa ka oras. Emergency shutdown ang tawag nila. Siguro may ganyan emergency na maging so mabalik mo na ang supply sa kuryente by 6 p.m. according sa ila.
Okay, kabay pa, magbalikid 6 p.m. Kagabuhi itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.